Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Biyahe sa mga barko, fastcraft kag ro-ro vessel, suspendido. Bacolod kag Northern Negros ginpedalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Mga empleyado sa gobyerno sa ibang liyu ginpapauli. Street sweeper sa Bacolod arestado sa buy-bust operation. Bangod sa away sa trapiko, security guard gintiro patay sa Cadiz City. Kag sa good vibes, mga lulubngan nga naging tourist spots sa tripig ni Ruming. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka overseas sa Filipino worker nga taga Bago City nga ginaalagar ginakastigo sang amo sa Kuwait ang tigayo na nga makapauli sa Oktubre 29. Duha pa lang kabulan nga nagatrabaho sa Kuwait ang 30 anyos nga si Hani Idem sang Bago City, pero hindi niya maagwanta ang pagpanakit sang iya nga amo. Naagya niya nga ginahaboy siya sang pulungkuan kag ginakastigo samtang nagaistorya sa iya iloy sa cellphone. Gani gilayon siya nga naglaya sa iya ginaobrahan kag nagpangayo siya sang bulig pagi sa pagchat sa Digicast Negros page. Matapos nga matugyan ang iya sitwasyon sa pamunuan sang Overseas Workers Welfare Administration sa Western Visayas, natigayon siya nga natipan kag nasaylo sa custody sang recruitment agency. Sa Oktubre 29, ginkalipay ni Hani nga tigayon na siyang makapauli. Nagalaom man siya nga mabuligan sang local government unit sang Bago City, ilabi na nga iya ginapaligban ang iya plete papauli halin sa Manila pabalik sa iya ginaistaran. Bahrain to Manila. Oo. Ay wala ko kabalugan sir kung anong dayon kay pag-abot sa Manila. Wala gyud ko daan kwarta sir kay kalin ko sa amo ko. Sa number 9, anong mga syudad kag isa ka banwa sa Negros Occidental ang nakapasar sa Seal of Good Local Governance sang the Department of the Interior and Local Government. Ining nagalakip sang Bago, Himamaylan, Sagay, San Carlos, Silay kag Talisay City kag ang banwa sang Inubaan. Ang Western Visayas naman ang top region sa Visayas kag Mindanao. Ining may pinakamadamo nga city passers kag provincial passers. Wala nalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City sa list of passers. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa evaluation ng naging kapaltahan sang probinsya. Amo nga ang head sang Provincial Social Welfare and Development Office sini sang amo nga tion ang OIC lamang. Sa karon sunod sa gobernador, permanent na ang status sang nagapamuno sang PSWDO sa persona ni Merly Garcia. Pero sunod kay Lacson sa kabilugan nangin maayo naman ang performance sang probinsya. Because of one shortcoming, and that our at that time sa evaluation, we only had an OIC head sa PSWD. So that was the only shortcoming of the province. So I raised that point. Sabi ko, what's important? The performance of the department, or just to have a regular PSWD head. No? Pero sabi nila, but that's really the criteria. It has to be permanent. Sa number 8, amat-amat ang pagsaka sang COVID-19 cases sa probinsya. Occupancy rate sang Cadiz District Hospital yara sa 97%. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, 85 sa 87 ka COVID beds sa Cadiz District Hospital nga amo ang COVID-designated hospital sa probinsya ang okupado.
48 ang confirmed COVID cases kag 37 ang suspected cases. Pero patahag ni Diaz, ang ini nga mga kaso ang insidental o kung natukiban na lamang nga nagpositibo sila sa COVID bangod sila ang ginpaidalom sa test bilang kabahin sang standard operating procedure sa mga ospital antes pa man ma-admit. Ang mga natungdan ang nagakinahanglan sang medical nga atensyon bangod sang lain nga kaso kag hindi bangod sang COVID. Ehemplo diri ang mga manubata o kon operahan. Sa records ng Provincial Incident Management Team, sa sulod sing isa ka semana, makita ng pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa October 22 nga report sini, 104 ang active COVID-19 cases. Sa report kahapon, October 27, ang active cases nagdangat sa 180. Sino kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ginapaabot ang paghamboy sini sa 200 more. So they are there for a different reason, not because of their COVID symptoms. No? Mula na, prior to admission sa hospital sa Subong, they are subjected to rapid antigen tests so that ang aton hospitals will not be compromised. So tungod kay nag-positive ka, diretso ka gid sa Cadiz District Hospital. Sa number 7, bugos puwersa sang katapos ang Negros Occidental Police Provincial Office ang magabantay sa ligtas-undas nga magasugod sa Lunes. Handa na karon ang bugos nga puwersa sang Negros Occidental Police Provincial Office para sa ipatigayon nga oplan ligtas-undas nga magasugod sa Oktubre 31, Lunes. Suno kay Police Lieutenant Jodicis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, ila karon ginapaabot ang pagdagsa sa mga magabisita sa mga patio sa probinsya. Ilabi na nga duha na katuig man nga nangin estrikto ang mga local government unit sa pagbisita sa patio bangod sa COVID-19 pandemic. Dugang pa diri ang long weekend. Ang tagsa ka mga pulis sa mga local government unit suno kay Catalogo ang magabantay man sa mga patio, kasubong sa mga simbahan kag terminal nga pagabutangan man sang Police Assistance Desk sang NOCPO. Pila sa mga buta nga hindi pwede madala sa sulod sang patio suno kay Catalogo among mga armas, patalom pati na makahulubog nga ilimnon. Pag dumilian man sa sulod sang patio, suno kay Catalogo, ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, kag ang magahod nga mga sound system. Ang oplan ligtas-undas ang magadakop sa Nobyembre 3 hasta sa pagpauli sa mga nagabisita sa mga patio. Sa number 6, empleyado sang syudad sa Bacolod ang arestado matapos makuhaan sang 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Arestado ang 40 anyos nga si Mary Nessa Ong matapos makuhaan sa malapit sa 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Suno sa PNP, si Ong ang isa ka street sweeper sang syudad kag kabahin ini sa top 10 priority high-value individual. Isa ka plastic kag 13 ka sachet sang suspected shabu nga nagabalor sa 680,000 pesos ang nakuha sa iya. Magluwas sa illegal nga droga, may malapit 30,000 pesos nga fake money man nga nakuha sa suspect. Detained na siya karon kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, pagi sa ginadihon karon nga ordinansa ginapaabot ang pagpatuman sang mandatory random drug testing sa mga empleyado sang Bacolod City Local Government. Ginalauman ni City Administrator Boyet Magari nga sa tiyon nga maaprubahan na sa konseho ang ginadihon nga drug-free workplace ordinance mangin mandatory ang pag-inspeksyon kag ang pagpatuman sang random drug testing para sa mga City Hall employees. Kabahin man ini sa pagpasiguro nga wala nagagamit sang illegal nga droga ang mga government employees sa Bacolod. Kahapon, isa man ka casual street sweepers sang Department of Public Services ang nadakpan sa joint bypass operation sang kapulisan sa Bacolod. Suno kay Maghari, isa ka krimen ang pagbaligya sang illegal nga droga. Gani nagakaangay lang nga makakasa serbisyo ang kasubo nga mga empleyado. Definitely, sa administrative side, we will be enforcing disciplinary, that's a commission of a crime, so most likely ang direction would be really termination without prejudice to the filing of cases. Sa number 4,
Security guard patay matapos ginluthang sang negosyante. Patay 57 anyos na si Arnold Belocura, isa ka security guard matapos ini ginluthang kagabi sa Barangay Zone 2 sa siyudad sang Cadiz. Sandig sa investigasyon sa PNP, papauli na kuntani si Belocura sakay sa iya mountain bike sang magbaisay sila sa negosyante nga sakay sa SUV. Dito nagabot ang SUV driver nga si Mark Besas ang iya armas kag gintiro si Belocura nga amo ang gintunaan sa iya kamatayon. Arestado man si Besas sa hot pursuit operation. Nakuha sa iyang isa ka 45 caliber pistol kag mga bala. Isa sa karon ginalantaw ka sang PNP nga rason sang pagpaniro amo ang away sa dalan. Sa number 3, anom ka mga inspection team sa Bacolod ang gintalana sa mga borders kag port of entry agod nga mapapaskog pa ang pagbantay kontra sa African swine fever. May masobra 40 tanan ka mga personal ang gindugang sa natukod nga African swine fever task force sa syudad nga among hugot nga magabantay batok sa pagsulod sa mga pork kag pork products halin sa iban nga mga lugar. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, maid-id nga usisaon sa gintalana ang inspection team sa mga borders kag port of entry sa syudad, pati ang manifesto sa mga nagabiyahe nga delivery van pasulod sa Bacolod. Si Mayor Albi Benitez ang natalana magasapol man sa katapos ang Regional Development Council para sa pagtukod sang Joint ASF Regional Task Force. Sa sininga hapon, magasapol man ang syudad upod sa National Task Force agod mapatpat ang mga dugang atikang sa pagpabasog sang kampanya kontra ASF. Mga close fans, makashare sa information kung may declared yung mga pork products. Parang more or less ma-estimate natin kung dapat i-inspectionan ko hindi. Pero may constitutional rights mo nang mo na ginabalansin. Kasi legal na pagwa ng guidelines. Sa number 2, biyahe sa mga barko, roro vessel kaga fast craft ang suspendido bangod sa Bagyo Paeng. Kainas ang udtos ang nagpagwa sang advisory ang Philippine Coast Guard nga suspendido ang mga biyahe sa mga barko, motor bangka, fast craft kag roro vessel matapos mapaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Bacolod kag Northern Negros Occidental. Ininagalakip sang biyahe halin sa Cadiz City padulong sa Bantayan Island sa Cebu, Tabuelan, Paescalante kag Sagay, San Carlos, Toledo City, Bacolod, Dumangas, Bacolod, Iloilo kag Bacolod, Manila. Matapos ang among advisory, nagpilahay sagwa sang Bredco Port kalabanan sa mga salakyan nagsugat sa ilang ang mga himata nga wala makadayon sa pagbiyahe. Suno pa sa Coast Guard kung wala na sang storm signal sa Negros Occidental, gilayon man nga makabalik ang biyahe sa mga sakayan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May masobra sa 12,000 ka mga individual sa Negros Occidental ang apektado bangod sang tubig baha, tugas ang pagbunok sang ulan nga dala sang Bagyo Paeng. Sa report ng Provincial Social Welfare and Development Office, as of 2 p.m., 12,847 ka mga pumuluyo ang na-displace bangod sang pagbaha. Ini silang gikan sa Moises Padilla, San Carlos City, Calatrava, Ibi Magalona, Bago City, Valladolid kag Hinubaan. 863 naman suno sa PSWD ang yara sa mga evacuation center. Sa 2 p.m. nga Tropical Cyclone Bulletin number 10 sang Pag-asa na paidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Negros Occidental kag Oriental. Sa Western Visayas nalakip man sa TCWS1 ang Guimaras, Aklan, Antique, Capiz kag Iloilo. Napaidalom naman ang Negros Occidental sa Red Alert. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ipatuman ang preemptive evacuation o kung forced evacuation kung kinahanglan. Padayon ang panawagan sa otoridad nga mag-aligmat, labi na sa pagbaha kag landslide, tugas sang mabunok nga ulan. 15 ka mga LGU ang nagsuspenda sang klase kag may mga banwa naman kag syudad nga nagdeklarar sang work suspension sa government offices. Ang syudad sang Bacolod, Victoria, Silay kag banwa sang Ibi Magalona ang nalakip sa mga nagdeklara sang work suspension.
Kagyari naman ang mga pampag-good vibes namon para sa inyo sa sining weekend. Nakahibalo ka mo bala nga may mga lulubngan o kon patio nga mga tourist destinations? Sa Bacolod, nakahibalo ka mo bala nga ang ining patio sa tungasang dalan ang ginkilala sadto sang Ripley's Believe It or Not kag sang Guinness World Book of Records kay inikuno ang nagaisahanon nga patio sa kalibutan nga yara sa tungasang dalan. Kag nakibaluman bala kamo nga parte pa ini sadto sang Bacolod Public Cemetery. Kag nakibaluman bala kamo nga sa Talisay City may masobra 6,000 ka mga soldado ang nalubong sa isa ka hill kag ining nangin isa na ka tourist destination. Lagawon ta ini tanan buwas sa tripping ni Ruming. Sa Sunday naman sa Baganihan, aton kilalahon sa kaanay Children in Conflict with the Law. Sa lamharon niya nga edad, pabalik-balik na siya sa Social Development Center. Nagdako siya sa karsada. Pero sa bulig sa non-government organization, nga mong nagsapupo sa mga sweet children, natuytuyan siya sa matarong nga alagyan. Karon, isa na siya sa mga canine unit hunter nga magaserbe upod sa kapulisan para mapasiguro ang matawhay kag malino nga pagdumdum sang pista minatay. Aton siya kilalahon sa Baganihan episode sa Domingo. Barb's expected no long weekend pero dapat silinggan isang mga authorities naton dapat mangin security conscious kita. 31 kag 1 Nico, wala sang trabaho. Siyempre, ang pagdagsa sa mga dalanon, sa mga magabakasyon, kag magabisita sa ilang nga minatay, gina-expect natin nga magdamog. Pero panomdom sa aton nga authority sa nagabiyahe, dapat maghalong, kag hindi magkumpiyansa bangod sa mga pagtililipo Nico ara pa ang COVID-19. Sa mga magatinerya sa balay, pwede ka mo katanaw sa nga tripping ni Ruming ng taon ta, mga lulubngan ginakabig nga mga tourist destination na diri sa isa sang Negros. Kag subong man sa Baganihan, isa ka CICL pero magabulig na siya serbe para sa pista minatay. Kagamuyad to mga napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!